dengue, suicide, malain nga tiyempo, kag uban pa. Pinaagi sini, mahatagan man sang kahigayunan na makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina na may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sa ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tugtog alas 9 sa gabi. 88.1 Kadere FM. Gusto mo ba na love song? Pop music? Paborito na ang pahanon? Ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kang magpamati sa 88.1 Kadere FM. 88.1 Kadere FM. Ano ba ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tugtog nga mga seryoso ini nga infeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian kag nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. Masakit, masuho, masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sa matutulog ng kahulugan sang kabuhi. Mga kasaysayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa lanari-sari nga henerasyon. Gani, isulat kag ipaambit sa diary sang inyo kabuhi. Ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pakikugma ara sa aton. Karina, mamati ta. Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. What the world needs now is love.
sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. There are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another meadow. There are cornfields and wheat fields enough to grow. There are sunbeams and moonbeams enough to shine. Oh, listen, Lord, if you want to know what the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. What the world needs now. Oh, need love, sweet love. What the world needs now is love, sweet love. What the world needs now is love, sweet love. Need a little love, sweet love. Oh, we need love. Oh, what we need is what the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for every, oh, everyone. Is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. Oh, Masakit, masubo, masadya, mabuting ang mga naagyan nga nagatudlo sa matuod-tuod na kahulugan sang kabuhi, mga kasaysayan na sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan, mga istorya nga naghahatag inspirasyon halin sa narisari nga relasyon, gani isulat kag ipaambit sa diary sang inyong nga kabuhi, ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagigugma yara sa aton. Karina, mamati kita. the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just Blessed Monday afternoon mga kaalagad. needs Ang now bago na naman nga adlaw, love, kag bago na naman nga episode sang Dear Life.
Kaupad ang inyong alaga DJ Al. Magaupod sa inyo sa masunod nga 1 ka oras ang inyong mga hapon. So, lunes ang adlaw kita mga kaalagad, October 26, 2020. Kagbalaman naton nga subong naga-experiensya kita or nakaka-experiensya kita sang grabe gid nga pag-ulan halin pa kagahapon. Tungod man sa kay typhoon or sa tropical cyclone naton nga si Kinta. Kaga subong nga panahon man na babatsyagan man gihapon nato ng iyang pag-agi sa Philippine Area of Responsibility, kag kapila naman siya naka-landfall mga kaalagad. Pero as of the moment, though, medyo nag-ayo-ayo na kita kay kahapon gid, though signal number 1 ang Capiz, including ang iban nga mga munisipalidad sang Capiz. Pero subong ang Kinta diri sa aton aton nga mabatsyagan na lamang diri, light to moderate rains or moderate to heavy rains. Kaga syempre ang aton nakulbaan kung dampigid kita sa mga kasubaan or sa mga kadagatan, or highly susceptible kita sa bisan ano nga hazard sa ato na palibot or sa area kita nga prone to landslide. So maghalong gid kita mga kaalagad. So subong ang track sang Kinta or ni Kinta padayon man gihapon nga lakat westward, so hasta karon sa hapon kaga maga west northwestward siya sa boundary sang Philippine Area of Responsibility. Kag maga-exit na si Kinta sa PAR or sa Philippine Area of Responsibility buwas nga adlaw, Tuesday or Martes. Kaga sabahin man sang dira sa Mindoro, so nakaka-experience sila sang grabe gid nga pag-ulan kag pagbaha kag sa iban pa gid nga parte sang Pilipinas. Gani mga kaalagad, kung di makamusubong, kung ara kamo da subong sa inyong mga panimalay, maghalong gid kamo. Kaga hindi lang danay kamo maglakat-lakat, especially sa aton ng mga mangingisda dira, aton mga fishermen, mga fisher folks naton. Hindi lang gid danay magkadto sa inyong mga fish cages o sa mga kadagatan or magsakay sang baruto pakadto didto kay tama gid ka delikado. Kag subong mga hapon mga kaalagad sa gihapon, makaupod ninyo ang Dear Life program. Kaupod ako, DJ Al. Kag karon makaupod man naton si Misteryoso. Magadulong na naman kita mga kaalagad sa inyo sa mga pila ka mga inspiring stories nga maga-entertain ka maka-inspire sa inyo sa sulod sang 1 ka oras ang inyong mga hapon. Samtang kaon ka mo da or nagainom ka mo sa inyong mainit-init nga mga merienda. Kag kung nagapiyong-piyong ka mo kay sa sini nga panahon kung medyo malamig-lamig kag nagaulan manami itulog kag ipahuway. Pero ang iba natin ng mga kaalagad na-feel nila nga daw na nervyos na sila. Tungod kay basi ang tawag sila ang hangin magbasko kay parehas man sa naagya naton sadto samtang nagapapalapit na ang Disyembre. Nag-agi ang Ursula kaga siguro pila sa aton ng mga kaalagad do medyo na trauma man sa to kay tungod sang hangin, tungod sa mga syempre mga nagakalahulog nga mga sanga sang mga kahoy-kahoy dira or iban pa nga mga debris nga nagkalulupad or naglulupad. Gani mga kaalagad, if you're staying at home, mag-prepare man kamo sang inyo nga mga pagkaon nga pwede ninyo makaon for the next hours or the next days. Pero hindi gid magkabala ka mga kaalagad kay tomorrow morning magapagawa na ini siya sa Philippine Area of Responsibility si Kinta.
Kag magahulat lang kita mga kaalagad sang padayon pagyud nga impormasyon halin sa pag-asa. Gani magtutok lamang diri mga kaalagad sa 88.1 Kader FM kay karon at 4 p.m. na makabati ka mo sa mga impormasyon sa COVID-19 special coverage na hanungod man sa COVID-19 updates kag subong man sa mga weather updates sa mga masunod nga mga inadlaw. Alright mga kaalagad, hulman ko na naman ng inyo isa ka oras. Kag oras naton, it's 15 minutes after 2 in the afternoon. Mga kaalagad, umpisahan ko na ang pagdulong sa inyo sa isa ka istorya subong nga hapon nga gin-share sa aton nga letter sender, ang isa ka life warrior nga parehas man sa inyo may ara man sa mga karanasan sang kabuhi nga magapahanumdum sa aton kag sa iya sa matuod-tuod nga kahulugan sang kabuhi kag tungod sa iya nga mga ginagyan sa kabuhi nangin mas mabakod siyang individual. Kani mga kaalagad, umpisahan na naton ang pagbasa. Hulman ko lang inyong mga dulunggan kag inyong mga tagipusoon. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Dear Life, umpisahan ko ini ang akon istorya sa kasabihan o kung sa isa ka quote nga, some people won't be happy until they have pushed you to the ground. What you have to do is have the courage to stand your ground and not give them the time of day. Hold on to your power and never give it away. I just want to share sa tanan ng mga kaalagan not about my story, pero story sang akon best friend who went through bullying. Kung paano siya naging biktima sang ginatawag nga bullying, kag paano sa mga pamaaging nga ini nalampuwasan niya through time. Hindi ini about sa istorya ko pero nahanungod ini sa istorya sang akon friend nga nagsalig kag nagpakita sa akon sang matuod-tuod nga kahulugan sang friendship bisan sa malipot lang nga tinion kay lately malang kami nagkakilala. Kag because kin permit niya ako nga isulat ini, yari ako ginasaysay ang iya nga istorya. Her name is Mia, kag ako si Eileen. We work in the same company, kag mapati ka mo kag sa indi. She is my boss. Nagkakilala kami sa restaurant, kundiin siya nagatrabaho as a manager, kag ako bilang isang man niya nga employee. As under lang sa iya. 28 na siya subong kag umpisa sang adlaw nga nagkakilala kami. Naggrow amon nga friendship kay tuman gid siya ka mapainubuson kag mabuot. Nangin close kami kay daw pareho man kami ugali.
Hasta nag-abot ang adlaw nga nangin open na kami sa tanan nga mga gusto namon i-share sa isa kag isa. Dito niya ginsaysay sa akon nga nangin victim siya sang bullying. Iya hambal sang elementary days siya, wala siya madamo nga friends. Pero may nagaisahanon, maniwang, maitom kag mahuluyon, amo na ang iya ginhambal dear life. Maisa ka babay sadto sa ilang nga klase nga babaan, magamugid sa ilang nga klase. Kada agi niya sa pungkuan sang bata nga babae nga ato, ginatulok siya sang malain. Hasta nag-abot sa point nga ginaway siya sini, kag ginpanghambalan sa mga malain nga tinaga. May oras na ginabungguan siya sini agud matumba siya. Hasta nga nangin habit kag routine sang babae nga ato, ang paghambal sa mga malain nga tinaga sa iya. May mga upod pa ini nga iban nga mga classmates niya agud para daog-daugon siya. Hasta nag-abot na sa worst point nga ginaharas na siya. Ginasakit. Wala siya may ginasugidan sadto nga panahon, tungod grabe gid ang iya kahadlok. Hindi niya man gusto nga magsugid sa iya ginikanan, kay hindi niya gusto nga maistorbo sila sa ila pagpanarabaho. Gintago lang ni Mia ang tanan nga iya nabatsyag nga sakit, physically kag mentally, pati emotionally. After sadto naghimo sang pamaagi si Mia, agud makalikaw sa mga maldita nga mga bata nga to, hasta nga nakatungtong siya sa high school. Dito nag-ayo-ayo ang iya pamatsyagan tungod nga sa iban na nga section ang mga babae nga nambuli sa iya, sadto, pero hindi gid malikawan nga magkitaay sila, kay pare-pareho man lang sila sang year level. May time nga kung magkitaay sila sa kantin or mga park sa school, ginayuko niya na lang ang iya ulo para hindi makita ang expression sang ila itsura nga gapang insulto. Na-trauma na siya dear life. Hindi na niya gusto masakitan, kag kalimtan na lang tanan kay wala siya may nasugidan, kag napangayuan sang bullying. Naging honor student si Mia. Ginhimo niya ang tanan para tanan nga atensyon niya ara lamang sa iya nga pag-eskwela. Pero ang sakit nga dulot sadto nga mga inadlaw nga ginbuli siya, ara paghihapon. Ara paghihapon sa iya mga damgo, kag may mga adlaw nga ginanerbiyos siya or paranoid. Siguro nature na gid ni Mia ang maging mabuot kag mapinasensyahon. Ginapalampas niya na lang ang tanan nga mga malaing nga ginahimo sa iya kaysa magbalos. Nagpadayon si Mia sa pag-eskwela hasta nga nag-college kag nakagraduate. She graduated magna cum laude sa course nga business ad. But here's the twist, dear life. Balik kita sa present. Upod kami ni Mia sa work. Mas manubo posisyon ko sa iya pero wala gid sing adlaw nga naka-feel ako nga boss ko siya. Kay ang iya pagturing sa amon mga utod lang. Ginakamusta kami sang amon status, feeling namon, amon feelings, even ang kahimtangan sang amon mga pamilya. One day sa restaurant, ara ako sa kitchen kag ara man siya.
May ara nga nagaginamo sa isa ka table sa may kalan-an kag nagasinggitanay. May waiter nga nagkadto kay Mia, kay siya bilang manager ang dapat mag-solve if ever may mga unwanted circumstances sa restaurant. Hamal sang waiter, may customer nga gusto mag-istorya sang manager namon. So amo na to, nagkadto si Mia sa guwa sa dining agod istoryahan ang mga customer. Istoryahon ang mga customer. So nagkadto siya to only find out nga ang babae nga gareklamo amo ang babae nga nagbuli sa iya long ago sang elementary siya. At that moment, hindi ko ma-explain ang itsura ni Mia. She is devastated. Daw na hadlock. According sa istorya sang waiter, ang babae gidman ang may sala kay gusto niya nga gina-serve sa iya masobra pa sang order. Daw mapatawa ako, how come nga mareklamo siya sang amo sina kay dapat ang gino-order lang ang dapat nga i-serve. Then dito na nag-explain si Mia. Nakilala niya man ang babae kag ang babae man nakakilala sa iya. Tanda ko gid ang ginhambal ni Mia sadto nga adlaw. Hambal niya. Kilala ko ikaw, Rialin, kag ako for sure mas kilala mo ako. Ako ang manager sang sining nga restaurant. Kagapati ako sa mga ginasugid sa akon sa mga nasakupan ko diri because I taught them honesty even before nga nakasulod sila diri. Kagdugang pa niya between sa imo kag sa akon, waiter, gapati ako sa iya, kay balaan ko kung ano ka nga klase nga tao. Now, para wala sang gamo, get out sa restaurant ko kag indi na magbalik hasta sano. Napalampas ko ang ginhimo mo sa akon, pero subong nga may ara na ko kapasidad nga batuan ka. Pasensyahan na lang kita kay importante sa akon ang mga ga-work diri kag ang iban pa nga customer. Boom! Didto kag nakita ko ang relief sa itsura ni Mia. Finally, she is free. Finally, nakabalos na siya. Kag finally, kaya na niya. Kag proud gid ko sa iya. Now, this message and my letter is powerful kung sino man ang ginabuli. Please stand out and fight. Fight sa tama and always be kind. Kung sobra na sila, then unleash the dragon in you. This is Eileen kag amo ini ang istorya sang best friend nga nakilala ko about bullying. Sincerely yours, Eileen sang Banwa sang Hamindan. Pataga. Alright mga kaalagad, nabatian ninyo ang istorya sang aton letter sender nga si Eileen. Kag ang nabatian ninyo nga istorya, hindi man ang istorya sang aton nga letter sender, pero istorya sang iya nga best friend nga si Mia nga nahanungod man sa ginatawag nga bullying mga kaalagad.
Before na, greet na natin mga kaalagad nga gilantaw sa aton subong via online streaming sa Facebook through our Kasok official Facebook page. Kag subong man, naka-online streaming kita sa YouTube. Wow, YouTube. Ang aton nga YouTube account is Capiz Archdiocesan Social Action Center, no? O, kung nakasubscribe na ka mga kaalagad, susubong gid nga mga tinion, naka-online streaming kita, kag mahimo nyo na malantaw kung may mga YouTube ka mo sa inyong mga phones, or kung may anak mo na mga laptop, pwede nyo na nga malantaw kita subong sa Dear Life program. But anyways, maayong ang pagpamati kay Mama Ming Wego, si Carmen Wego, si Mama Ming watching and listening, sini maulanon kag malamig nga hapon, la baha sa inyo DJ Au, stay safe always. Maulanon nga hapon na Mama Ming. Wala man masyado baha sa amon Mama Ming, pero dito sa Banwa medyo nagbaha-baha. Kag na maulan lang gid Mama Ming. Kag happy listening kay JL Scavel Apuwang Oreta. Nagalantaw sa aton subong sa Facebook. Sir Roberto Q Horneha, kag si Bebs de los Reyes Dusana. Maayo nga pagpamati sa inyong mga kaalagad. Kisubong man natin mga kaalagad listening to us. Pamaagi sa ilang nga mga radyo. Naka-tune in sa aton nga istasyon. Alright, mga kaalagad, balikan naton ang bago nyo lang nabatian nga istorya from our letter sender. From our letter sender nga si Mia. Nahanungod sa istorya sang iyang best friend nga si Eileen. Sorry, baliskad. O, di ba wala nagabasa? Hindi, actually ako nagbasa pero wala ko. Wala ko sa akong kaugalingon, charot. And si Mia, ang best friend ni Eileen, nga ating letter sender, si Eileen na nagpadala, nahanungod sa kinatawag nga bullying. Kag subong nga hapon, with us here, makaupod naton. Sa mahaba nga panahon, wala nato nakaupod. Siguro mga 100 years. Charot. Kaya ang ato nakaupod diri sa mga nagliligan nga inadlaw, si Misteryosa. Susubong nga hapon naman mga kaalagad, makaupod naton. Again, finally, si Misteryoso. Maayo nga pagpamati, Misteryoso. Charot. Maayo nga adlaw, Misteryoso. Kag mainulanon nga adlaw. Hello? Good afternoon. Hello, mayong Nasaan hapon, ako? alagad aw. Kag sa mga panamati sa 88.1 Kadar FM. Kag subong man sa mga nagalantaw sa aton sa Facebook Live, kag sa YouTube. Mayong hapon, kag blessed day sa aton tanan. Especially the Archdiocese of Capiz. Anyway, salamat sa kay Mia. Kay Eileen, no? Si Eileen ang nagsulat. Salat. Si Mia ang nagbasa. May permission man. May permission man ni Mia. Sino Mayo, uliwat? mayo man kay nagpasugot si Mia na isulat ni Eileen ang istorya sang iyang kabuhi. Ano to, ma'am? Daw may kinakay upa. Salamat din sa liwat, no, sa duwa ka mga letter senders naton na nagpaambit sa pinasahit ni istorya sa kabuhi, kag misiling naton nga daw kasubong sa teleserye, no, ining iyang istorya bangod man sa mga na-eksperyensya niya nga bullying, kag later on nangin palanggiran, no, agud mangin successful siya, no, ining si Mia. Galasa man ta ba? Ining si Mia, no. Kag anong bully sa iya si Rialyn. Si Rialyn. Doon kilala man ta nga Rialyn. Kasi kilala nato ning long, no. Hindi man. Pero sa Pilipinas, sabi, no, tuman ka prevalent, no, ining bullying. Bangod man sa mga circumstansya, no, especially sa mga kabataan, no, nga hindi man gid, no, masyadong magaydan sa mga ginikanan, or else wala sang mga guardian, no, nga nagagiya sa ila. That is why nga
anong tawag sa ginapatupa lang nila ang ilang nga ginabatsyag sa ipan, no? Nga naging kausa sang puliging sa madamo nga mga tinion kag sa mga madamo nga mga pamatanon. So isa lang ang istorya ni Mia, no, sa sining mga sahi sang puliging. Kay nag-umpisa ini sa eskwelahan man, no? Sa eskwelahan abi madamo kita sang sarang nga makasalamuha, makaupod, madamo kita sang mga tawo kon mga kasubong naton nga estudyante o kon bisan pagano ang mga magulang sa aton nga masiling naton makasugata naton sa matag adlaw nga tanan. Kag human as we are, no? Tuman ka diverse ka tama when it comes sa aton nga itsura, sa aton nga pagkatawo, sa aton nga physical nga aspeto, sa aton nga pagpangabuhi, or even sa isang aton nga pamilya. That is why dira nagasulod kung kaisa o kung nag-umpisa ang chismisanay, ang pagpakanubo, ang pagpakamalaot sa isa ka individual. So makabigad ako no nga kumbaga dako nga problema atong natabo sa kay Mia bangod nga may mga times no nga nagalikaw na siya sa iban because base nga sila man mismo no bully sa iya or pakanubo sa iya because ang iyang physical nga aspeto, no? Do wala man niya ginambal nga physical. Pero ginabully lang din siya. Muna lang wala ta kabalo Wala kung ta sa diin nga bahin sa ginabully. Pero masami siguro ang isa ka mga una gid no nga ginahalinan kung nga man ginabully isa ka tao because ang iyang itsura or sang iyang Sa paino-ino. iyang panumduman o paino-ino or iya mga Behavior. kasablagan sa lawas, no? Hindi lang maayo kay amo ni gani no na dala niya tubtub sa pag high school nga bisan sa kantin, no? Nagakita ay sila sa tong tawo nga nagabuli sa iya. Kag pero later on, isa sa mga maayo nga natabo nga nagbakas siya, no, especially sa nga college nga nangin manya cum laude pa siya. Amo ini ang good side no sang huli nga ginatawag na kung sa diin amo kuntani ini ang sundon sang mga kabataan sa mga pamatanon ilabi na sini nga mga tinion nga magaserbi kuntani ini naton nga inspirasyon agud nga magpakas agud nga magtinguha nga ipaibalo sa mga tawo nga nagapakanubo o nagapangamalaot sa imo nga ikaw pinasahi kag may kasarang nga deserve mo man kung ano ang deserves ang iban no sang kalabanan sa aton especially sa pagpangabuhi. Deserve naton nga mangin masadya, deserve naton nga mangin madinalagon, deserve naton nga palanggaon man kita, kag deserve man naton nga batunon kita sa sosyedad. Kabay pa no sa mga kauturan naman naton no nga masami nga naga-chismis, nagapangbuli, nagapakamalaot sa iban, panumdumon nyo kuntani, no? Nga kung sa inyo ibalik, ano ay hanang inyo nga mabatsyakan. Kag panumdumon ninyo nga tagsa kag isa sa aton, may kaugalingon o kung may pinasahi nga pagkatao. That is why nga dapat magpangibabaw sa aton kaugalingon kag sa aton tagipusoon ang pagrespeto kag pagpalangga sa aton isig katawo. Kakon ginarespeto gani kita sang ipan, dapat kita man no magrespeto sa mga kultura naton, especially sa may mga kasablagan sa iyang ilalang alawas, sa may mga kakulangan. That is why kita bilang persona, bilang individual, bilang gintugas ng Diyos, no, ang balgani alalangay lamang kita. Dapat alalangay man ang aton nga pagpanulok sa isa kag isa. Kay once nga amo inang aton nga panimuot, wala sang lain man sang buot sa aton tagipusoon nga magapapilin. Akon sa diin bisan magwa ka, no? Bisan di ka magkadto, masadya ka.
because wala ka nagpanapak sa dignidad kag kinamatarong sang imo nga isig katawo. Nga kung diin ka man mapadpad, no, sa kalibutan, you are free, no, ngay muon ang gusto mo man. Kag amo na tuman ka sadya, no, nga magkabuhi sa kalibutan, nga wala ka sang may pakamalaot, wala ka sang may ginatapakan, di ba la? So kabay pa kung Wala tani ka sa sa may aton, ginapigos. wala ka may kinapigos. So kabay pa kung tani sa aton nga mga kaalagad, ilabi na sa mga mahilig dira, no, maghimo sa mga pato-pato nga istorya o kung magsunlog, no, bisan sunlog lang gani Bisan na sunlog masakit lang. man na, no, especially nga kung ining tawo hindi lang man ina ang ginapanumdum kundi may mga other external or internal forces man nga nagatulod sa iya agud nga mangin masubo bangod sa mga nababatian, bangod sa mga nakikita niya sa palibot niya. So kung magsululog po ni tanan, sakit-sakit katama batyagon ini. That is why it leads to depression kag sa Worst. masubo nga bahin o kung sa masubo nga parte, no, commit pa, no, sang suicide ang iban naton ka mga kauturan. That is why nakuntani, no, kaginahinyo ginaton kita there is Archdiocese of Capiz, there is sa 88.1 Kadar FM sa Kasak, ginahinyo kuntani naton sa aton nga mga kalagad nga please palanggaon naton kag respetohon naton ang aton nga isig katawo bisan ano pa sila, bisan sino pa sila, bisan diin pa sila gikan. May bangod sa pagpalangga sa aton isig katawo, dira naton makitaan ang matuod nga kasadya sang kabuhi. Dira naton makitaan ang kalipay nga ginapangayo sang aton nga dughan, sang aton nga tagipusoon. Magakabuhi kita nga wala sang problema. Magakabuhi kita nga wala sang ginakabalakan. Because nagkabuhi kita nga nagpangibabaw ang pagrespeto kag pagpalangga sa isa kag isa. Kag always naton nga panumdumon ining hurubhaton nga whoever is trying to bring you down is already below you. Sa mga tawo nga mahilig magpakanupo sa iya isikatawo, isa lang buot silingon sina, mas manubo ka pa kaysa sa iya. Bangod wala mo nakita kung ano ang kaayuhan nga ara sa iya. Kundi nagapangibabaw lamang sa imo tagipusoon ang hiligud-anon, ang kalain, kag ang kakulangan towards sa sina nga persona. Which is hindi healthy, no? Sa hindi lamang sa imo tagipusoon kundi sa imo paininom, sa imo mental health. Amoy na permi naton nga panawagan, no, sa aton nga mga uturan labi na sining mga tinion. Labi na sa sining tinion sa pandemya. Madamo sa aton ang nasasakitan, ang nasusubuan, kag nadulaan sang gana sa pagpangabuhi. That is why, no nga magserbi kung tani kita nga tulay sang pagpalangga sang aton nga Dios towards sa aton isikatawo. Bisan sa simple lang nga pagpangamusta sa iban. No, sa aton nga mga kaingo dira, sa aton mga kaabyanan, mapabatsyag naton sa ila nga wala sila nagaisahanon. So kay Mia, no, salamat sa pagpadala sa imong istorya kag nakakuha gid kami sa dako nga inspirasyon diri. Ang ato lang mapanugyan sa imo padayon na lang ang panimuot nga kaya mo, ang panimuot nga wala nagapadala-dala sa negatibo nga mga butang o kun nga mga hambal sang iban, kundi nagabakas, nagatingwa kag yara sa imo permi, no, ang pagsalig sa imo kagalingon kag pagtuo sa Dios nga malumpuwasan initanan. That is why nga nangin successful ikaw, nangin manager ikaw sa isa ka restaurant, kag nangin kaupod mo pa ang imo nga best friend niya Best or kakilala, classmate. Bago lang sila nagkilalahay dira man sa ilang sa restaurant nga ina. So pinaagi sina, no, na-mention man ni sino gani padala Eileen. ni Eileen nga tuman ka mapainubuson si Mia. very Bisan humble. manager na siya, naga-reach out kid siya, no, sa masami sa mga empleyado. That is why nga
makabig nga isa ka inspirasyon si Mia para sa tanan, para sa ato, no? Nga bisan ano pa kataas ang imo naabot sa kabuhi. Kung nagapabilin ikaw nga mapainong puson, madamo ikaw sa mga tawo nga mabuligan kag ma-inspire nga sila man mismo magbaka sa ila kaugalingon kag later on tanan kita mangin successful, di ba? Mas manami sa pamatsyag sa aton nga tagipusoon nga tanan kita nangin madidalagon, Tama. tanan kita gakasadya, tanan kita gakalipay. So tama na ina no nga pag hupot sang kalain buot sa imo nga tagipusoon. Tama na nga pag-upot sang kalainan o kung negatibo nga mga butang sa imo kaugalingon. Kinahanglan mangin tawo ka para sa imo isig ka tawo. Oo. Kabay pa nga may nakuha man nga leksyon no aton nga mga kalagad nga nagatpamati sa radyo kag nagatutok sa aton sa Facebook kag subong man sa YouTube. So mo lang na alagad no kabay pa ang mga kauturan naton no magserbe no nga palaanggiran man sa kapag-on kabakod kag pagtingwa para sa kadalagan man no para sa ilang pagpagabuhi sa matag adlaw nga tanan. So mayong hapon God bless sa aton nga tanan. Madamang salamat sa matahom nga pagpanugyan halin sa ato na misteryoso. Until next time, kagabay pa nga nakaabot ini sa tagipusuon sa ato na letter sender kag kay Mia nga nakita naton siya letter nga grabe gid ang na-experience niya nga bullying. Kag i-emphasize ta lang nga kung daw ano ka tawag sina kaayo nga tawo ni Mia kung diin man siya subong ang iya pagiging humble, ang pagiging caring niya sa iya nga mga employees nga gina-treat niya gid as a family, as a friend kaysa ginatrato niya nga daw mas manubo pa sa iya. Kag isa ina ka example mga kaalagad nga pwede naton ilugon kung diin man kita magkadto kay bisan sino ang mamit naton sa kalibutan, bisan ano pa na kamanggaranon, ano ka gwapa, ano pa na kataas ang posisyon niya sa bisan ano nga kumpanya, or kung ano man na siya ka puti, or ano man na siya kakinis, or kung ano man kaklase nga propesyon ng iya ginpili, or kung wala siya propesyon. Ang pinaka-importante gid mga kaalagad is tratuhon naton ang aton isig kapareho. Sang gusto man naton nga itrato naton sa aton nga or gusto naton nga itrato nila sa aton. Kay di ba kung familiar kita mga kaalagad kung ano ginatawag nga golden rule, kung nakabati ka mo sina bisan sa mga eskwelahan ginahambal gid na permi kung may mga seminars, kung sa inyo, bisan sa inyo mga subjects, sa mga teachers ninyo, nababatian nyo na, nga don't do to others ang mga bagay nga hindi mo gusto nga himuon sa imo. Di ba la, tama man na? Kung gusto mo nga tratuhon ka sa mga isig katao nga maayo, kinahanglan, tratuhon mo man sila sing maayo. Kaya kung hindi, syempre, kung ano man ang ginapakita mo nga treatment sa iban nga tao, amo man na ang marireceive mo sa ulihi. Kasi hindi mo man ma-receive nga daan, pero maabot gid ang time nga mabatsyagan mo gid ang mga pain nga nai-inflict mo sa iban nga tao. Kag kay Mia, kag kay Eileen, madamo gid nga salamat sa pag-share sa inyong matahong nga istorya. So, damo man siguro nga mga kaalagad nato nga pamati subong kag nakapulot sang isa kadako nga lesson. Kay sa tion man subong sa mga millennials, sa mga Gen Z, sa mga kabataan naton, uso na gid katama ang bullying. Bisan sadto pa, pero subong daw mas nadiin pagid kay tungod nangin isa man ini ka factor kung nga man nga may ginatawag nga suicide. Kung nga man may mga kabataan kita nga naga-end up nga depressed, tapos naga-came up na lang sa ilang nga mga painu-ino nga manginmatay na lang sila. May ara ang mga online bullying, may ara bullying gid mismo sa eskwelahan,
or bullying halin sa mga tao nga nakaupod na naton halin sang gamay pa kita. O aton man mga pamilya, aton mga miyembro sang pamilya, mayara man sila nga mga tao nga nakaka experience sang bullying halin sa ilang nga mga magulang or sa ilang man nga mga abyan or even sa mga childhood friends nila. Gani mga kaalagad, hindi na pagpadayuna. Hindi na kamo, stop na lang kamo sa paghimo sa mga bagay nga makatuga, sang bisan ano nga sakit, emotionally, physically, or bisan ano nga sakit sa inyo isig katao. Kay for sure sa ulihi, magaano gid na siya, samad gid ina siya kag mangin ano na siya kiloid, kumbaga hindi na makuha sa ila tagipusoon, sa ila painuino, sa ila nga lawas ang inang mga bagay nga gindulot nyo sa ila. Kag sa uli syempre siguro maabot man ang time nga ma-realize nyo man nga dapat gali wala nyo na ato ginhimo. Kag kay Mia, kay nakita man naton kung daw ano siya tawag nag-suffer or kung daw ano ang dulot sa to sa iya hasta nga nagdako siya. Pero ang pinaka-importante is ginhimo niya ato nga motivation para mas mangin maayo siya nga tao nga wala niya ginhimo ang mga bagay nga ginhimo sa iya sadto. Kumbaga wala siya na pang-bully, no, di ba? Kaya may mga tao nga daan nga kung ginabully sila, as they grow up, nafe-feel nila nga daw may ara naman sila kapasidad to bully others. Pero ini si Mia nanginlain ang dating sa iya sang bullying. Ginhimo niya ini nga mga bagay nga ini mga malain nga na feel niya, mga bagay nga na-experience niya para maghatag sang kapawa sa iban nga tao. Kumbaga kung si Mia sadto ara lang siya sa dalom sang lamesa, kung isa siya ka iwag or isa siya ka lamp, sadto ara lang siya sa dalam sang lamesa. Pero subong kay na-realize na niya nga kinahanglan gali sa mga tao ang iya nga kapawa, nagkadto siya sa ibabaw sang lamesa. Sadto gamay lang kapawa ang na-experiensyahan niya kag sang iban nga tao sa iya palibot. Pero subong kay na-realize niya nga kinahanglan gali sang kapawa sang iban nga tao halin sa iya. So nagkadto siya sa ibabaw, nagtindog siya dito sa lamesa, kag didto na nagpawa ang iya kaugalingon hasta nga nag-multiply na ni sa madamo nga tao. Kag isa dira si Aideen ang naka-experience sang amoto nga kapawa or sang light nga ato nga gin share man ni Mia. Kag subong nabatian naton mga kaalagad ang ilang pag-abyanay. Kag balaan ko kamo man mga kaalagad, you have your friends man, bisan nakilala nyo lang subong or sadto nyo pa nakilala, bisan ano pa na kalawig, pero may ara gid nga tao sa inyong kabuhi nga daw feeling nyo daw kilala nyo na halin pa sadto, nga daw feeling nyo daw you were meant to be friends, di ba la? May aragin na sa kabuhi naton, biskan kahapon lang na naton nakilala. There are people that are meant to be nga makilala naton, and that will give us madamo nga mga leksyon sa kabuhi, and eventually makatudlo sa aton kung paano mangin maayo nga tao, di ba la? Kag sa liwat, matawag nga salamat kay Mia kag kay Eileen. Right, mga kaalagad, sa mga kaalagad natin kapamati da subong, sa ilang mga panimalay, kung diin man kamo nga bahin sang kalibutan or sang Pilipinas, kabay pang nakabati kamo sang subong natin nga sulat alin sa aton nga letter sender sang iya nga mga realization sang ginatawag nga bullying, kung paano naton ma-overcome, paano naton matap na mga kaalagad. Kag kung may ara kamo dira nga mga sulat kaparehas man sini,
kung hindi man gid bullying, pero may mga silat kamo dira nga maka-inspire sa bisan isa lang katawo mga kaalagad. Hindi gid magduwa-duwa nga ihatag ina or i-share ina sa aton nga istasyon sa Dear Life program mga kaalagad. And before naton i-invite aton mga kaalagad, happy listening danay kay Dexter Rubio and Tita Marilu Dorol and Sir Kim Marlon Dorol. Happy listening sa inyo mga kaalagad. Mga salamat sa pagpamati again. Si Dexter Rubio, Tita Marilu Dorol, and Sir Kim Marlon Dorol. Maayo nga pagpamati sa inyo mga kaalagad. Kag again mga kaalagad, gina-invite ko kamo. Gina-invite ko kamo nga magpadala sa inyo nga mga sulat. Kay for sure mga kaalagad, isagid na kadako nga bagay sa mga kaalagad naton subong nga nakaka-eksperyensya sa ginatawag nga depression or mga kaalagad naton dira nga sa sininga tinion kay hindi lang pandemic or COVID-19 na na-experience naton, may bagyo pa, na may mga problema pa kita sa aton pamilya. So there are times sa kinahanglan naton makabati sa mga eksperyensya sang iban nga tawo agud maintindihan naton kag mabato naton ang mga bagay or ang mga paghangkat nga nagaagi sa aton nga kabuhi nga tanan ina party lang sa aton nga kabuhi kag may mga tawo man nga nakaka-experience na experience man naton kag may mga tawo man nga nangin madinalag-on sa sina nga mga paghangkat sa ilang kabuhi. Kaya mga kaalagad, don't hesitate to send your manuscripts, charot, your letters mga kaalagad diri sa Dear Life. Pwede nyo na isend sa aton nga mobile number nga 0907-621-6650 or sa aton na Facebook nga Capiz Archdiocesan SAC aton account. Kag sa aton man nga Capiz Archdiocesan SAC at gmail.com. Pwede nyo na isend mga kaalagad kag mabatian nyo ina sa aton nga kasak page sa online streaming every Monday, Wednesday, Friday from 2 to 3 in the afternoon. So dira nyo gid na mabatian mga kaalagad kag naga-online streaming man kita sa YouTube. So subscribe na mga kaalagad. I-click ang bell button para ano kami sa mga notifications kung may matinion nga mag-live kami mga kaalagad. Pero every program namon nag-live kami kag i-include na dira namon ang YouTube. So mabatian nyo na kami sa Facebook at the same time mabatian nyo man kami sa YouTube. Alright mga kaalagad, oras naton it's 57 minutes after 2. Kaga kamo mga kaalagad, kung may ara kamo nga mga tawag sina may mga greetings, kag kung may ara kamo nga panugyan man o later karon sa aton nga COVID-19 special coverage basi mai-greet kamo da nga happy birthday. So pwede nyo da ibutang sa aton comment section. Oo, gina-greet gid naton. Happy listening gid ginatamyaw gid naton sa maayo nga hapon, mainulanon nga hapon dira sa Barangay Hibaka, especially dira sa pamilya sang aton nga technical partner sa aton da nga mga listeners, avid listeners, day Nanay Chona, kag tanan-tanan dira nga mga na mga listener naton. Si Nanay Chona gali, may birthday, charot. Saan niya birthday, Manajin? Subong? Wow! Gina-greet gid naton sa malipayon nga kaadlawan si Mama Chona, si Nanay Chona. Ga-greet dire ang iyang pinalangga nga bata. Happy birthday kay Nanay Chona. Ano da ang aton nga handa nay? Kag aton da nga mga tawag sina mga pwede nga ipadala diri sa aton sa kasak. Anyways, happy birthday man. Ay, hindi gali belated happy birthday. Kay kahapon yung birthday. Sa aton isa man da ka neighbor dara si Jason. Ay, hindi kahapon. Kahapon kay man to Jane. Sa nagligan nga adlaw, no? Basta nag-birthday siya. Belated happy birthday kay Jason Bido. Aton isang listener man nga nag-guest man di sa aton sa Good Vibes. Nga tani maka-guest man di sa pila ka adlaw sa aton nga programa.
Now, belated happy birthday. Again, happy birthday kay Nanay Chona. Mga kaalagad, maibilin ng ta nga isa ka quotable quote before kita mag-end, before kita mag-play sa aton 3 o'clock prayer. Para manisa kay Mia kag kay Eileen kag sa aton man nga mga kaalagad dira. Nabalaan ko in a way may ara man nga mga inadlaw nga nafi-feel nila nga may mga tao nga nagatumo-tumo sa ila. Or bisan ano pa sila kaayo, may mga tao gid nga naga-judge sa ila. Or may mga tao dira nga bisan wala ka man may naobra sa imong kabuhi or malain ni ginaobra sa imong kabuhi, may ihambal gid sila nga malain against sa imo. O isa ini ka English man mga kaalagad nga ginhambal ni Will Smith. Kung familiar ka mo kay Will Smith, sana siya ka artista, sa ka-actor sa Hollywood. Kag naghambal siya nga throughout life, people will make you mad, disrespect you, and treat you bad. Let God deal with the things they do, cause hate in your heart will consume you too. Tama man mga kaalagad, kisa kung may mga tao nga nagapigo sa aton or may mga tao nga nagatumo-tumo sa aton or ginahusgahan kita sa tanan naton na ginaobra sa kabuhi naton. Pabayaan na lang naton nga ang Ginoo amo ang kumbaga ma-take action sang balos. So, wala ta kabalo ko ano klase nga balos, pero hindi ta pag-ibutang sa aton mga kamot ang ginatawag nga balos or revenge nga ginatawag kay kung sa aton lang na nga pamaagi, hindi kina maayo mga kaalagad. Pero if we let God deal with those things nga ibalos naton sa ila, for sure hindi ka makahimo sang malain nga mga bagay. Kay the more that you will do these things on your own, kay hindi si Heavenly Father ang imo hatagan sang kumbaga sang control sina, you will end up nga ginahimo ang mga bagay nga ginahate mo nga himuon. Instead, pabayaan mo na lang si God nga siya ang mag-ubra sa sinang mga bagay kay ambal gani ni Will Smith, cause hate in your heart will consume you too. Kay ang kaagi sa tagipusoon naton kung ina magtubo dala sa atong tagipusoon kag aton pa nang abunyagan nga bunyagan magatubo pagit ina. Pero kung aton na natap naon aton na kwaon ina hasta sa roots niya madula ina kag we will be a new person, kumbaga will be a good and new person sa painuino or sa sang Ginoo, sa panulukan sang Ginoo kag sang iban nga tawo. Gani mga kaalagad, be brave bisan ano pa na kasakit sa tagipusoon, na let God do the things and deal with all those things. Alright mga kaalagad, magabalik kita after 3 o'clock prayer. Each day at 3 o'clock in the afternoon, the Philippines pauses for a brief moment of prayer for peace and forgiveness of sins. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us.
O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world Mga kaalagad, kapamati ka mo sa 88.1 Kader FM, Dear Life with DJ Au. oh, not just for some. Anyways, pasalamatan natin mga kaalagad yung nag-like kag nag-heart sa atin nga online streaming subong sa Facebook, especially kay Sir Rodolfo Mora, Rigor Herosa, Mary Grace Villasis Guillermo, Beck Marasigan, Isidra Ogbakbasan, Rena Mercy Diosaban Duro, Jeffrey Lynn Brillo Rubio, Carmen Huego, Jemibel Kwan, John Carlo Montoya Varnal, Alex Roa, Jopas Manzanares Oquendo, Kesha Jill Señeres, Marisol Gay Huego, kag Bebs de los Reyes Josana. There's just Madabang nga salamat mga kaalagad sa inyong wala untat nga pagpamati, kag pag-like sa atin nga online streaming sa Facebook. oh, not just Kag subong man madamang nga salamat sa mga kaalagad natin nga pamati sa ilang nga mga radyo na naka-tune in subong sa atin nga istasyon. Kabay pa nga ara kamo sa maayong kahimtangan subong. Kag matapos na kita mga kaalagad diri na lang aton pag-ulupdanay. our sunbeams and moonbeams. Enough to Halong gid kamo perme sa inyo nga pagpanglakaton sa dalanon sang kabuhi. Sa inyong mga panimalay kung diin makamusubong. Kabay pa nga ang Diyos magaubay sa inyo nga tanan. Kaga pagkatapos ini mga kaalagad, magasunod sa akon at 4 p.m. si Kaalagad Real de la Rosa palabot sa inyo sa mga balita nanungod sa COVID-19 updates kag sa weather update kag iban pa nga mga balita ang importante ninyo nga may baluan. Kani mga kaalagad, stay inspired and stay informed. Pamati lang gid permi sa 88.1 Kader FM sa inyong mga radyo, sa Facebook kag sa YouTube. Subscribe mga kaalagad, hindi gid pagkalimtan. Kay kung nakaibalo kita, kag inform kita, mga kaalagad, kaya gid naton pakigbatuan ng bisan ano nga mga paghangkat sa aton. world needs now is love, sweet love. And also, thank you so much man sa ating technical partner, Miss Mary Jean Lorene Balgos. Kaga sinang Camille Huego. Sinang Cam, si DJ Cutie. Madamong nga salamat. Kaga magkita ay kita mga kaalagad sa Wednesday. And until then, keep safe mga kaalagad. Kag always ninyo tandaan, wherever you go, radiate only light, only healing, and only love. This is your DJ Au, sincerely yours. There's just too little of what the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for every. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. Masakit, masubo, masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sang matutud nga kahulugan sang kabuhi.
mga kasaysayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa lanari-sari nga henerasyon. Gani, isulat kag ipaambit sa diary sang inyong kabuhi, ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pakikugma ara sa aton. Karina, mamati ta! Dear Life. What the world